Sa Good Vibes, subong nga adlaw gina sa ulog ang International Nurses Day. Mga nurses subong lang liwat nagatipon kag nagsinadya matapos ang duha ka tuig. May report si Romeo Subaldo. Sa peak sa pandemic, halos hindi na magkit-anay ining mga nurses ng Bacolod Adventist Medical Center. Halos wala na sila sang oras nga makapahuway kag hindi na makita ang ilang mga yuhom. Pero kaina, bisa naka-mask, makita ang ilang mga yuhom sa ilang mga mata. Liwat na sila naka-celebrate sang adlaw para sa ilang mga nurses, ang International Nurses Day. Kag kaadlawan man ni Florence Nightingale, ang English social reformer nga statistician kag founder sang modern nursing. Sa sulod sang duha ka tuig, wala sang celebration sa nurses bangod sang pandemic kag subong na liwat na tigayon liwat. So after 2 years na daw wala kami ka-celebrate nga bongga. So we decided to have fun. Kita ko nga sa and to Jazzy honor Nurse. the nurses. Samo ni siya ka-fun fair. Ma'am, sumo na kagulugin hawa, naging man ka mo. Yes. May mga booth ang kada department. Mansig-mansig pakita sa ila creativity ang mga nurses kag may mga produkto nga gina-display. May live nga mga mascot sang corazon kag lungs. May selfie booth kag madamo pa. Subong lang man kuno liwat nakatipon-tipon kay pwede na. Kanami lang kuno sa pamatsagan nga matapos ang duha ka tuig nga sinakuay kag gakulba subong makasinadya na sila liwat. They have been, bakbakan nga obra, ang fear, ang tanan-tanan. And subong medyo nag-let up siya. We can be together, we can have fun together. Amo na nga the team who created this, the theme for this Nurses Week, thought it nga mag-fair kita para makaistoryahan ay makamingle with each other. Ang proceeds sa ilang mga baligya magakadto sa foundation sa ospital para sa mga indigent na mga pasyente.